Panginoong Hesus, nagsiling ka sa imo mga apostoles. Lakat ka mo sa bugos nga kalibutan. Tudluin ninyo ang tanan nga mga tao sa ang tanan nga gintudlo ko sa inyo. Kaghimua sila nga mga gintutunan ko. Yari kami karon nga gabi sa sining programa oras ang manugsabog sa pagsabog sang binhi sang imo pagtulunan sa panghunahuna sang imo mga tumuloo. Ipadala sa amon ang Espiritu Santo nga sadtuanay imo ginpadala sa imo mga apostoles sa pag-iwag kag sa pagtuytoy sa amon pagpangabudlay. Tubtub ining binhi nga amon ginasabog karon nga gabi, magtubo sing malambo, magpamunga sing matinggas nga mga bunga sa Kristuhanon nga pangabuhi sang imo mga tumuloo. Maria nga iloy sang mga apostoles, iloy manamon kag inspirasyon sang amon kabuhi, ubayiman kami sa sining oras sang amon pagsabog sang binhi sang mga pulong sang imo anak. Amen. Malipayon ka may gugmaon nga pagpanamyaw sa inyo, mga pinalangga namon nga tumalanaw, kanagasunod gid sa sininga programa, ang oras sang manugsabog sa katisismo sa kahanginan. Ini si Father Elmo Montaño, upod kita nga magtuon kag magpamalandong sa balita, health tips kag trivia, saint of the week, buhi nga pulong kag sa ebanghelyo karon nga Domingo. Balitang katisismo sa oras sa manugsabog. Gikan sa Vatican City, ginpahayag ni Pope Francis nga kung wala si Kristo, ang misyon sang simbahan mangin isa na lang ka social activism. Suno sa iya, kung ang hilikuton sang isa ka Katoliko wala ka upod kay Kristo o wala na upod kay Kristo, hindi na ini ang misyon nga nagatawag sa simbahan. Ginsulit niya ang panawagan sa pagpabilin kay Kristo, sa pagpanibag-o, sa pagtuo, kag paglaom kay Kristo nga buhi nga pulong, kag sa Eucharistia, subong man sa pagpatawad sakramental, sa pag-upod sa iya sa mahipos nga pagsimba, kag sa pagrosaryo sa mahal nga Birhen Maria. Ini ang ginpahayag ni Pope Francis sa 45 ka miyembro sang Missionaries of St. Charles Borromeo nga mas kilala nga sa tawag nga Scalabrinians, tungod gintukod ini ni Blessed Giovanni Battista Scalabrini. Ginhambalan niya sila tungod sa ila misyon nga sa gihapon subong kapareho sang una may mga kabudlayan, pagsuspetsa, pagpasulabi, kagbisan gani pagsikway sa isa kadumuluong. Suno pagid sa iya, dapat may kaisog kag pagpaninguha sa pagdala sang gugma ni Kristo sa mga malayo sa ila mga pamilya kag pungsod, subong man sa katalagman sa pagbatyag sang kalayo sa Dios. Gindugang niya nga ang ebanghelisasyon nagakatabo sa panglakaton sa mga tao sa pagpamati sa ila paslawan nga mga paglaom, mga pagpaabot kag pagtilaw sa ila pagtuo. Himuo nila ini sing may kaluoy kag himpit nga kasuod o kahilapit. Ining pagpamati sa mga migrante dapat na pagasundan sang pagpaambit sang Eucharistia kag pulong sang Dios. Subong man sa paghigugma ni Kristo sang iya pagpakatawo, pasyon, kamatayon kag pagkabanhaw. Sa paghingapos ginhingyo niya sa ila nga padayunon nila ang pagpaambit sang ila pagpanglakaton kag ang pagatubang sa subong nga mga panghangkat agud aman kaupod sa mga laiko. National News,
Ginombrar ni Pope Francis si Cardinal Thomas Aquinas Manyo Maeda sang Japan nga tiglawas niya sa ika-60 anyos nga anibersaryo sang post-war restoration sang Manila Cathedral. Magasaulog si Cardinal Maeda, Arsobispo sang Osaka, Japan, sang misa sa Minor Basilica sang Manila sa Disyembre 8, solemnidad sang Immaculate Conception. Ginapasalamatan sang Manila Cathedral ang Santo Papa sa pagnombrar niya kay Cardinal Maeda bilang tiglawas niya sa okasyon nga ini kay nagapakita ini sang kahilapit niya sa Pilipinas. Si Cardinal Maeda ang Vice President sang Catholic Bishops Conference of Japan o kung CBCJ sang Abril 12. Nagsaulog siya sang misa sa Manila Cathedral kag sang Mayo 20 ginombrar siya nga kardinal ni Pope Francis. Natawo siya sang 1949 kag ginordenahan nga pari para sa Diocese sang Nagasaki sang 1975. Nangin editor siya sang Diocesan Bulletin kag pinuno sang Diocesan Commission for Social Communications. Nangin Secretary General man siya sang CBCJ sang 2006 tugtob sa iya Episcopal election kag sang September 23, tuig 2011. Nangin obispo siya sang Hiroshima. Sang 2014, nangin obispo siya sang Osaka. Archdiocesan News. Ang Haro Archdiocesan Social Action Center magapatigayon sang libre nga training sa reflexo-foot and massage sa Nobyembre 19 hasta 25 sininga tuig alas 8 sa aga tubtob alas 5 sa hapon dito ini pagahiwaton sa Pius the 12th Pastoral Center Haro Iloilo City. Iniangot sa pagsaulog sang Social Concerns Month sining bulan sang Nobyembre. Ang nasambit nga training pagapatigayunon sang TESDA. Gani ginaagda ang tanan nga interesado nga magpalista sang temprano pa sa opisina sang JSAC ukon magtawag lang sa telepono 320-2425. Pope Trivia sa sininga semana. Sa pagingapos naton sa pagsaulog sang Year of the Clergy and Consecrated Persons, ginadala naton sa liwat ang pila ka trivia angot sa pila naton ka mga Santo Papa sadto. Una, si Saint Peter. Ginatawag anay nga Simon, siya ang una nga naghinambit kay Jesus nga Kristo, nga anak sang Dios. Ginakabig man siya nga pinakauna nga Santo Papa. Ginapatihan nga ang iya lulubgan yara sa idalom sang Saint Peter's Basilica. Si Saint Saber. Obispo sang Roma sang 167 AD. Ginapatihan nga siya ang formal nga nagsugod kag nagpamuno sang tuigan nga selebrasyon sang Domingo de Pasco o kon Easter Sunday sa Roma. Ikatatlo, Saint Fabian nangin Santo Papa sang 167 AD. Nakilala siya sa milagroso nga pagpili sa iya bilang papa. Ini sang maghapon sa iya ulo ang isa ka puti nga pating patimaan nga siya ang pinili sang Espiritu Santo. Ikaapat, si Saint Damasus. Nangin papa siya sang year sang mga tuig 366 tubtob 384. Ang pagka Santo Papa niya naghisanto man sa pagpasad sang Kristiyanismo bilang opisyal nga relihiyon sang Roman Empire sang 380. Siya man ang naghingalan sang Latin bilang standard liturgical language sa Roma. Ikalima, Saint Leo the Great. Nangin papa siya sang tuig 440-461. Siya ang nanginuna nga papa nga ginatawag nga the Great. Kag isa ka Doctor of the Church. Ginpiho niya ang panindugan sang simbahan nga si Jesus tawo kag Dios. Dabantugan siya sa paglugpay kay Attila the Hun nga indi pagpadayunon ang pag-atake sa Italia. We shall have more next week.
Let us live as if each day were the last. Love as if nothing else matters. Work as if we are the highest paid in the company. Share as if we have millions to give. Pray as if we're breathing our last. And believe as if we're a child looking at a glorious rainbow. Ang aton saint of the week, amo si Saint Martin of Tours, patron sa mga soldado. Natawo siya sang tuig 316 sa Pannonia, Hungary, kag napatay sang tuig 397 ang iya feast day November 11. Ang iya amay isa ka Roman officer, gani na pwersa siya nga magsulod sa army. Sang gaedad siya 23 anyos, mientras soldado siya nga nagaserve dito sa Amiens, nakita niya ang isa ka makaluluoy nga manugpakalimos, nga almost frozen to death, ginakudog-kudog sa katugnaw. Gani, ginkuha ni Martin ang iya nga coat, gin tunga iya ini, kaginhatag ang tunga sa manugpakalimos, sa beggar. Kagsang gabi nga ina, nagdamgo siya kay Jesu Kristo nga nagasuksok sang katunga sang iya coat. Tungod sa to, gusto siya maghalin sa army para magserbe sa Diyos, solo sa Diyos. Pero hindi siya makahalin kay ang mga ila kontra, mga pagano, magapalapit na sa ila lugar sa pag-attack sa ila country. And para sa ila sa emperador, kung maghalin siya isa inaaka patalaw nga akto, act of cowardice. Tungod sang iya pagpangamuyo, ang mga sulda, ang mga enemies sa ilang mga kontra nag-surrender miraculously. Gani, gintugtan siya nga maghalin sa military or sa army kag nagpabaptiso, pabautiso bilang Kristiyano. Nangin monghe siya, ginpili siya nga isa ka obispo sa Tours, gani itawag siya Bishop of Tours. Ginpundar niya mga monasteryos, ginedukar ang mga kaparian, kag damugid ang iya na convertir. Ginasiling nga damo nga mga pagan temples ang iya ginpangguba. Ang katapusan mga inadlaw sa iya kabuhi, ginhalad niya sa Ginoo, kag iya mga kamot pirmi lang nagaalsa sa langit, kagatulok siya sa kalangitan. Ginasiling nga gusto niya magtulok sa kalangitan, imbes nga sa duta. Napatay siya sang tuig 397 kag ang aton makbuha sa iya nga refleksyon o pag-leksyon amo nga kun ginahimo naton ang maayo what we do to the least of our brothers and sisters ginahimo naton ini para sa Dios para kay San Martin of Tours pag may nakita niya si Kristo sa persona sa mga kubos labi na gid ang makaluluoy nga beggar nga iya gintagaan sang iya tunga sang iya kunop. Saint Martin of Tours, pray for us. Amen. Amuyado nga aton balitang katisismo diri sa oras sa manugsabog. Kaupod kay Ma'am Lilia Robles ang tagsulat sini nga segment. Ini ang inyo tagbalita, Ma'am Cora Hiroche. Malipan nga pagpanamyaw sa inyo tanan and may God bless all of us. Mga kauturan, diri kita gihapon sa oras ang manugsabog sa buhi nga pulong portion. Kag sa gihapon, balik naman kita, inigihapon si Doktora Dolores Octaviano nga nagabi-abig at kag nagapangamuyo para sa inyo tanan. Upod gihapon ang akon pinalangga nga bana nga si Nonoy. Sa wala pa, ihatag ko anay ang mikropono sa iya. Mayugin niyo pa namin sa inyo tanan. Sa konsidiyan pa balik naman kami no makahatag sa amon nga gamay nga tinio no konsidiyan nagaano kami gambal kag at the same time nagalearn man kabay nga kabigo na natin nga pagpangamuyo sa aton adlaw-adlaw tanan mayugin niyo pagpangamuyo sa inyo tanan mga kauturan kay nahambal gid naton gani nga ang Nobyembre ang una ya is All Saints Day. Pero ang Nobyembre 2 is commemoration of our beloved dead, no? Kag amugid ini ang rason nga kadamuan sa aton bisan sa layo. Kung kaisa basta makapuli lang, nagapauli gid kita kang nagabalik kita sa aton mga lugar,
ilabinagid kundi in ginlubong aton mga pinalangga sa kabuhi. So subong serye may gin-assign si Ma'am Elsa kag nalipat gid ako sang previous no nga pangamuyuan gid naton gani ang rapid recovery ni Ma'am Elsa no. Minor procedure man lang ang iya gin undergo but maayo gid ni ampo naton siya sa mahal nga Dios. Mga kauturan ini bala no kay kung kaisa kung maghambal gani kita nga tagkalalag no ang aton nga madumduman may ara gani nga mag Halloween na no. Pero sa tuod-tuod no ang inibala nga kapistahan inibala nga paghatag naton sang adlaw para sa pag commemorate sang aton nga mga aton nga beloved dead no. Tama ini ka importante no kag tama gid ini ka katahom gid nga selebrasyon nga initani nagahatag sa aton sang reminder o kung giya nga sa pila ka adlaw kundi inagkadto ang aton mga pinalangga kung anong natabo sa ila napatay sila dira man kita padulong pero kung kaisa ang nagakatabo gina exploit ini ka gina ano sang business sector no para nga kadamuan sang mga ginagamit sang atong kabataan bala mag Halloween mabakal no. Pero mga kauturan no tama gitani kadalom ini nga kapiestahan nga pagselebrar atani ini nagahatag sa aton tanan hindi lamang sa aton kabataan sang tsansa sa pag-evaluate kundi inabala ang sitwasyon sang aton kalag nagabulig ini sa pag-evaluate sa aton kun nagahingamugid bala kita sang langit ginahingamugid balaan naton ang langit kag kun ginahingamo naton ang langit diin na kita subong sa aton pag-struggle, no? Kay tanan kita, yara paghihapon sa we are all works in progress, wala pa sang nakakompleto sa aton, kay kung makompleto or perfecto na naton, malamang kwaon na kita sang mahal nga Diyos. For the fact nga gakabuhi kita, ibig hambalong ga-struggle kita. So, gani nga, tudluan naton, o kung ang aton mga kabataan, tudluan naton ang value sini nga celebration. Hindi lang nga magpasuksukan naton ang kabataan ba kahapon galalain gid sang previous to nga adlaw nag lalain ko pagkita so may mga kabataan daddy ano to gani anong itsura ya sa to sang previous may, nga inadlaw nagakaon kami sa Jollibee may nagtika sa amon no do ka hindi maayo bla kay ang iya nga sungay no gin imitate nila ya sang ni Satanas no gin but ang sungay niya pula ga light sunod gin ano gid sa gin daw gin big makeupan may biguti sa nga si Satanas gin no which is sala gid ina no ito kabalo no kag amonta na ang bata no sundon gin na sa sang panulay sundon gin na sang yawa no. Kag kung hindi na siya makabalik, kung hindi na siya maka-recognize, as the sun o, kag kada abot sang Halloween, amuhon mo muna sa Japon, hindi ginbayo nga sitwasyon, hindi ginbayo nga sulundon sang bata para sa iya. Amo gani na nga before kita mag-tackle, no, gina-remind kita sang aton simbahan, sang CBCP, nga imbis bala nga Halloween party ang aton nga silibrahon, sa tuod-tuod ang Halloween nga celebration hindi ginaiya sang Katoliko no hindi ginaiya sang Katoliko bisan hindi ko na ihambal kabalo na na kamo kundi ina magalin pero tani tungod nga ang adlaw nga naga before sang Halloween is All Saints Day imbis ang mga party nga Halloween manami gid siguro kon procession of saints ang aton nga ubrahon. Okay so balik kita diri sa aton mga pinalangga nga nagtalaliwan na maayo gid siguro no ang ginaubra naton usually di bala kon November 2 bisan gani umpisa pa sang November 1 sang hapon nagakadto kita sa lulubngan sang aton mga pinalangga nga nagtalaliwana upod sang aton mga panimalay kabataan no manami gid siguro no nga hindi lang siguro ini amon man i-revive man namon o kon umpisahan man sa amon kabataan. Although nga ginahambalan man namo ni sila no nga sa wala pa bala kita mag visit no o kon before kita mag kadto mag offer sang flower o kon sang kandila o kon sang pangadi sa lulubngan sang aton mga pinalangga sa kabuhi maayo gid siguro nga
ipahibalo naton ang aton kabataan sang mga maayo nga mga hinimuan sang aton mga nagtalaliwan, mga pinalangga ang nagtalaliwan. Of course, including na ang mga struggles kung may ara, no? Daddy, for example, no? Hindi bala daddy ang imo nga lolo, no? Si Lolo Gabino, ano gani, no? Ma-explain mo bala nga para makita sang kabataan kag magpanulupsop sa ila paminsaron nga ay ang akon kali nga ginhalinan amo sini, no? Okay. Sa amon lang ano nga family, no? Ang akon lolo na, no? Spanish blood na, no? Ang tudtod sila na nagdala sang banda sa ano sa Miagaw, no? Kay Mrs. Yana. Si Gabino na tanang nga blowing instruments balaan niya, no? Again, explain na sang ako na mother, no? Kag ang iyang ako, no? Ang iyang mga devotion, no? May ara na siya nga kwan luwas sa pagka musiko, no? May musikiro, no? May ara na siya nga duha ka santos nga gin papistahan to sa amon Nuestra Señora de la Paz kag Santa Cecilia, no? Tama sila ka sila nga family sang una, tama sila ka devoted sa mga santos, no? Kay dito sa barangay na mo sa Mambatad siya man to nag pundar sang Nuestra Señora de Salvacion kag ang isa dito sa Dapdap Nuestra Señora de Guia, no? Butambal na apati ka santos to ang ilang nga ginaduso, ginadibutuhan sang ilang nga panahon. Okay. Example lang ina mga kauturan, no? Lain-lain naton nga mga pinalangga sa kabuhi, lain-lain nga mga bertod, no? Importante gid nga i-share naton sa ila asta na ang pag-struggle, no? For example, ang inyo for example sa amon nga panimalay ang akon nga nanay, no? Ang akon nga tatay, so pulo kami nga magutod. So explain naman sa kabataan kung paano ba lang ang isa ka farmer, no? Paano sila nagtinguha kag paano nila nabuligan ng ila kabataan nakatapos pag-eskwela. Ano ang mga struggles nila, no? We focus under difficulty, no? And buligan nato ng aton kabataan nga ma-appreciate nila nga kay subong, no? Kung kaisa ang kabataan tungod siguro sa subong sang epekto sang mga daw ginatawag internet generation ngayon, no? Kung kaisa ang mga bata kung maka-experience lang sila sang difficulty o kung ano daw galalain na sila. So importante gid nga hindi lamang ang mga santo o kung mga santa nga mabasa nato ng ilang mga lives ang nag-undergo sang grabe nga struggle, grabe nga difficulty. Pakita naton sa aton kabataan kung ang dugo nga nagapanalaytay sa ila, no? Halin sa ila kaluluhan, kakalulahan. Kung ano ang struggle, kag anong ang difficulty, no? For example, kami pulo bala kami kabilog, no? Paano kami naka-survive, no? So explain ko na sa akon nga mga kabataan, no, nga si Lolo Nyo Federico sang una pulo kami, bulayan gid siya mag-sustainer, iban gani nga mga utod ko temporary gininakop sang lola ko kag sang isa namon ka parente kay titama gid hindi man nga ginhatag to nga tungod na difficulty kundi nga tungod nga ang akon nga bisa ka parente wala gid bata kag ang lola ko wala man to upod, no? Pero ang akon tatay namon is i-share ko na sa akong kabataan nga alas dos pa lang sa kaagahon basta masanag ang bulan nag-aarado na siya, no? Kagrabe ang iya nga kapisan, no? Kag ano pagid grabe ang iya pagpalangga sa kabataan. Bao sus ga enjoy gina siya, no? Madumduman ko si tatay daddy blas ang una no mga kauturan da mahamot man kamo. Kundi pulo kami unsi gani taw ni kami napatay ang isa, no? Kay wala buli daw wala na develop ang anal opening. Si tatay ko sang una, grabe gina siya mag-angga sa mga bata. Tapos, na-happy gina siya basta gabusong si nanay. Tapos, ang baliw sa nanay ko ay, nang guwapa, gina si Akay basta gabusong, no? So, nakalabot kami sang 11, pero siyempre napatay ang isa. Pero, ano mala, ipakilala natin sa aton kabataan, no? Kung ano ang ila ginhalinan, no? Nga,
ang ila, lulo, kaglula, sang una. Wala sila nagpungko sa nagpungko lang o naghimuyong lang, kundi nagpangabudlay sila, nag-struggle sila sang tutuod nga struggle, nag-anto sila, no? Ang akon nanay, no? For example, paintindi ko sa akon kabataan, doktor ako subong, pero ang akon nanay, ano, nang grabe ang pag-anto siya, no? Dumduman ko sang una, daddy, ang nanay na akon, si Nanay Dimit, ga pamaligya na sang isda, kalabot na sa mga kaitib. Tapos kung kaisa, para lang kami makakaon sang ano, ginabayloya ang isda sang humay, no? Para nga pagbalik ya sa amon, luwas ang may isda siyang abilin, no? Ti amon ang sudan amon. Nga wala yan naubos sang baylo. Ti tapos may dala siya nga humay, no? Ti amo na sa pila ka adlaw, amo na ibulad kag amo na amon pagkaon. So ibig ang balon, before kita magkadto sa lulubngan, luwas nga pangadian sang aton kabataan ining mga lola nila, mga lolo nila, gin embrace nila, gin hibalo nila kung ano bala ang mga importante nga pagkilala nila, nga pwede nila mangin inspirasyon sa ila pagpangabuhi, daddy. Kay gadamo gid sang mga sitwasyon, no? Ang ining mga lolo nila o kung tatay man, no? Ang mga ginaobrabla, no? Kay ang kabataan gusto gina nila mabalaan, kay medyo especially kon maayo ang ginaobra sang lolo, no? Medyo proud man na sila, no? Lipay man na sila magpakilala, no? Mag-istorya sa ilang mga kapwa kabataan. Ang akong lolo sang una, musikiro. Ang akong lolo amuni, maayo mag-gitara, kag-palasimba, kag-dibuto git sa mga damo nga santos. Sa inyo, no, mga kauturan, sobra paguro inyo yung experience sa inyo, mga beloved dead, no? So, i-share ninyo ina, hindi ina pagpadayaw, hindi ina, we share it to them, not to belittle our children, kundi ang pag-share naton sang mga kabuhi sang aton mga pinalangga, no, nga nagtaliwan na, is to strike an inspiration sa dughan sang aton mga kabataan, kag agud makilala nila nga sa ila kabudlayon subong, pwede nga sobra-sobra pagid nga kabudlayon ang na-experience sang ila lolo kag lola kag mga kaparintihan nga nagkamatay na nga na survive Manila, no? So gani nga matahom gid ina nga gina-inspire naton sila, indi lamang sang kabuhi sa mga santo, kay kinanglan gid man naton ang pagpangamuyo man sa mga santo kag mga santa, kag kinanglan gid man nga kilalahon Manila ang mga bertude sa mga santo kag mga santa. But to also to complement that, no, is their own flesh and blood, no? Nga kun may parinti sila nga naka grabe nga ang pag-antos nga amuni, pero na amunya amuni. So mas konkreto pagid nga inspiration ang mag-strike sa ilang nga balatyagon, no? Daddy, ano ang imo nga idugang, no? Para sabi may mga lolo kaihan ko, lola akong mga parinti nga nagkamit sang difficulty o kung nag-ano sang una, paano mo ina i-baloon kag mangin inspirasyon sa mga kabataan? Hindi gina malipon mga kauturan. Luwas sabi nga maayo, no? May mga ginaubras lang maayo, may ara mga problema na, no? Te, tawo mo lang kita, no? Kung kisa mambal kita, ang isa niya to kabata abe, nag-amuni, nagkato sa Manila, sunod ba, tama, gila to ka para inom, para sugal, no? Ti, ina, matawag na to nga struggle, no? Ti, anong challenge, no? Ti, ang ubrahong, hindi pangamuyuan, no? Kag-monitor ang bata, no? Ngayon, kung sa diyan, nabotang balon ang ating pagpangabuhi, kadamo-damo sa mga masulod na nga mga problema, no? Hindi lang na siling tawhay lang, sunod mambal kita, ang lulo ko sang una, tama kay kapisan, dasaway lang problema, no? Damo na. Actually, damo mo na ang ilang gina atubang ang mga problema nga
gina-struggle nila, no, gani. Pero sa grasya sa mga Diyos, basta yung kapangamuyo lang, no, te, presto sa ginahambal ko na, nga akong lolo, no, mga nga, dibuto sa mga santos. Pero siyempre, grabe man yung mga temptasyon na sa ila, no, yung mabatian nga yung isang akong mga angka, no, mahilig man sa bayi, no, tinatura lang na, no, pero inatanan pagtilaw, no, kagaya kung sa diyan, inatistingan lang, no, kay habi na siguro ni Lord, grabe ka mag-dibuto sa santos, o ara, masulod ang mga problema kung paano mo na palagyuhan ni Kawan, no? Ito siyempre, pangamuyuan mo na eh. Ang taon na siguro, ang mga na ginadibuto mo ng mga santos, ang magiging pangamuyuan mo, kagi pangayuan sang tabang, no? Kay inata na, kung hindi mo pagpalagyuhan, ina ang mga temptasyon, hindi mo pagpangamuyuan, no? Pangayuan sang pangamuyo sa mga ginadibuto mo santos, kung sa imo lang, mabudlay gini na, no? Kaya, siyempre, because sa mahal nga Diyos, no? Kay, sa grasya lang na sa mahal nga Diyos, no? Kay, kung nagatinguha kita, biskan ano nga problema, no? Especially sa flesh na nga mga problema, no? Ihatag mo na sa mahal nga Diyos ang solusyon nga mapalayuan gina naton. Amen. So, mga kauturan, inibala, no? Nga alang nga hindi lang ni dapat mag pass by sa aton ang pag-celebrar naton sang hindi lamang sang All Saints Day, kundi sang All Souls Day, no? Himuon naton ini bilang isa kaaktibo nga proseso para sa aton bugos nga panimalay, ilabi na gid para sa aton kabataan, no? Nga atong mga santo, no? Ang kabuhi sa mga santo, kag mga santa, mangin inspirasyon sa aton mga bugos nga panimalay sa aton tanan, kag sa aton kabataan, nga bisan pareho man sila nga tawo, pareho sa ato, no, nakaya nila nga mangin faithful gid sila sa Ginoo hasta gid sa katapusan. Ikaduha, nga ining All Souls Day nga ini, ang pag-commemorate sang All Souls Day, mag-strike sa aton nga hindi lang ini ordinaryo nga adlaw nga maghalad-halad lang kita dira sang bulak nga magpangadi lang sa aton nga mga pinalangga nga nagtalaliwan, kundi ang All Souls Day nag-remind sa aton nga sooner or later, no, dira man kita makadto, pero may inspirasyon kita sa ehemplo sa mga santo, may inspirasyon man kita sa ehemplo sang aton mga pinalangga sa kabuhi nga nagtalaliwan, no, bisan pa ang ila mga struggles, no, amo tong hambal sang akon banang samtang nagakabuhi kadamo-damo gid sa mga tentasyon nga mag-abot sa aton, pero kung gin-share naton ang mga struggles kag ultimately nagtriumpho man abiyang aton mga pinalangga sa kabuhi nga mapakigbatuan ang mga tentasyon kag ano, maayo gid nga i-share naton ina sa aton kabataan, because in this world right now, no, tama gid ka grabe ang mindset, no, nga daw may mindset subong nga nagaano nga kundi into ang komportable dito kita, kundi intong ayahay dito kita. Kung kaisa ang aton kabataan o kung kita man kung kaisa, nagapangita kita sang ginatawag bala nga kundi into ang daw medyo maligwa din tugid kita, no? Pero ga-remind sa aton ng All Souls Day, ga-remind sa aton ng All Souls Day nga all this ang earthly naton galing nga kabuhi nga ini, hindi ni hasta sano kundi nga limitado ini, sooner or later matapos ini. So paano naton ini i-share sa aton kabataan, no? I-share naton sa aton kabataan nga ang ultimate naton nga destinasyon hindi duta kundi langit, no? That's why may All Saints Day kay milyon-milyon na dito nga mga santo dito na sa langit. That's why may All Souls Day kay ga-remind sa aton nga sooner or later matapos gid ang aton kabuhi diri sa duta. Pero let us inspire our children that being a saint or living a holy life is not an impossible dream, no? Yara ang mga santo ka mga santa sa ila pag hatag sa aton sang ehemplo. Yara ang mga pinalangga nila sa kabuhi, no? Nga nagtalaliwan na, nga sa ila pag struggle, nangin faithful man sila sa mahal nga Diyos. Pero of course, hindi kita ya kahambal kung diretso na gito sila sa langit or what, maghapit sila sa purgatorio. But we share their lives to our children so that whatever their struggles were and whatever their triumph over the struggles were, our children has the right to know. They have the right to know what happened to the struggles of their own flesh and blood. Nga sa adlaw sang All Souls Day, ofera nila sang
pangadi paagi sa pag-offer sang kag pag-offer man sang kadila, pag-offer sang bulak, pag-offer sang ilang nga quiet time sa lulubngan sang ilang mga pinalangga sa kabuhi, Daddy. Oh no, mami, madumdum ako sa una sang gamay ko plan. Luwas sabi ti siyempre ang All Souls Day ang pinaka purpose, you know, pagpangamuyo sa mga nagtaliwan natin sa ilang mga kalag, no? Dumduma ko pa na isa sa una pag ambal gani nga All Saints Day, All Souls Day na ang masulod na sa akong kuhan niya pagkaon dahil yung bayi-bayi, no? Ibos, kasi mga pagkaon na lang mga native nga ginaobra sa aton mga ano, nung ginikanan, no? Kay tituod gin man, no? Kay magkato kita, especially kata sa mga umabla, sa mga banwa-banwa, kadamo na isang gina-prepare nila. Pero ang essence kili na nga sa All Souls Day, no? Magpagpangamuyo, no? Kaga, gisa gani mami, madumduma ko pa na ina, ano tawag na atang, nabutangan nila sang inabutangan sang pagkaon, no? Which is tiila lang na ilang belief nga hindi na iman siguro amot dapat, no? Ang importante gida tani nga pangamuyo, no? Pangamuyo natin na aton nagtiliwan ang kalag kabay nga maka dangat na sa langit. Amen. Kag mga kauturan indi gid kita magkalipat, no, nga ang sakripisyo kag pagpangamuyo para sa aton mga pinalangga sa kabuhi, i-instill gid aton sa aton paminsaron sang aton kabataan nga bisan daw maayo maning mga pagpangabuhi sang ila mga pinalangga sang una, mga pinalangga nato nga nagtalaliwan, na we could never be sure nga dito na sila sa langit, no? Kay hindi man kita ya Dios, wala kita kabalo sang sitwasyon nila, gani nga as we share with them the lives of our departed beloved, no, ang bira-bira gid nga pagpangamuyo para sa mga kalag sinisang aton mga pinalangga sa kabuhi. Kag indi kid kita malipat nga abayon naton ang tanan nga mga kalag sa purgatorio nga nagakinahanglan sang aton pagpangamuyo. Paryente man naton, kilala man naton, o kun indi. Kay kun diri gani sa duta, kun magbulig lang kita sa isa ka tawo nga nabudlayan, tama gid kadako ang ila pagpasalamat. Ano pagid ayhan kung ang kabudlayon sang aton mga pinalangga dito nga dito panahunong sa purgatorio, ano ayhan kadako ang ila pagpasalamat kung pangamuyuan naton sila kag ang aton pagsakripisyo kag pangamuyo, mapamatian sang Dios kang mabuligan nga makakadtos ang ila kalag sa langit. Gani mga kauturan, no, sa sining pagselebrar sang All Souls Day, kabay pa nga samtang nagasindi kita sang kandila, samtang nag-offer kita sang bulak, ilabi na gid sang pagpangamuyo, hindi naton pagkalipatan ang pagsimba. Kay ang pagsimba is the highest form of prayer, paintindi naton sa aton kabataan. As they now become familiar with the lives of their beloved dead, nga mga relatives nila kag pinalangga sa kabuhi nga dito na sa pihak ng kinabuhi. Remind gid naton sila nga samtang naga-familiar sila sang pagkabuhi sining mga kauturan naton, mga parinti naton, the highest form of prayer nga pwede naton ma-offer sa ila is attendance and the Holy Mass, pag-offer sang pagpangamuyo paagi sa pag-attend sang misa, no? Kagabay pa, hindi inaton pagkalipatan ang reminder man sang adlaw nga All Souls Day that all of us are struggling, no? Are struggling in this world to be faithful to God, no? But ultimately, ang chimpugid mag-aabot kung diin nga kuhao na kita sang Ginoo sa kalibutan nga ini. And with God's grace, kabay pa nga ma-instill naton ini nga paminsaron sa aton kabataan that while we are struggling, the Lord will be there to guide us if we are open to His grace. So all this, we ask of God nga itugot gid sa aton ini kag sa aton panimalay. In Jesus' mighty name, amen. Balasahon gikan sa Santos ng Ebanghelyo suno kay San Marcos. Sang nagpanudlo siya sa ila, nagsiling si Jesus. Mag-andam kamo sa mga manunudlo sang kasuguan nga luyag, maglagaw-lagaw nga may malaba nga bayo. Kagluyag nga mga tao magsaludo sa ila sa mga tindahan. Kag nagapili sa pinasulabi nga mga pulungkuan sa mga sinagoga, kag sa mga pulungkuan sa mga dungganon sa mga punsyon. Ini sila nagapamintaha sa mga balo nga babayi,
pagi sa pagkuha sang ila mga pagkabutang. Kagdayon ginatabon-tabunan nila ang ila hinimuan pagi sa malawig nga mga pangamuyo. Mas dako pa ang silot nga ila batunon. Sa nagalingkod si Jesus sa tupad sang kolektahan sa templo, ginbantayan niya ang paghulog sa mga tao sang ila kwarta. Madamo nga mga manggaranon ang naghulog sing madamo nga kwarta. Dayon may nagpalapit nga isa ka imol nga babayi nga balo nga naghulog sing duhagid lang ka sentimos. Gintipon ni Jesus ang iya magintutunan nga ginsingganan sila. Ginasiling ko sa inyo nga ining imol nga balo naghatag sing mas madamo sa kolektahan sang satanan. Ang iban naghatag kay sobra ng ilamanggad, pero ang balo sa iya kaimulon naghatag sang tanan niya nga pangabuhian. Mga utod, amo ini ang binhi nga ginasabog sa oras sang manugsabog. Mga utod, diyari na kita subong sa katapusan nga bahin sa aton programa ang oras sa manugsabog. Kagyari na kita sa ika-32 nga Domingo sang tuig, kag subong man ining yokubos nga lagad si Father Elmo Montanio nga magaupod naman sa inyo sa pagpamalandong sa Ebanghelyo ni San Marcos nga bag-o ta lang ginbasa kapitulo 12 bersikulo 38 hasta 44. Mga utod, sugura naton ini ang pagpamalandong paagi sa isa ka istorya. May isa anay ka maglola nga pirmigid sila nagasimba kung Domingo. Kag upod niya pirming ya walo ka tuig nga apo nga lalaki. Kag kabalo ka mo first mass gid sila nagasimba, aga pa nagabugtaw ining iya apo, kag waig sila ginakapoy ining apo bisan balaan niya nga aga siya magbugtaw kag magsimba upod sa iya lula. Nga tungod kay kung magsimba sila, ginatagaan siya sang iya lola sang duha kabilog nga 5 ka pesos. Ang isa ka 5 ka pesos ihulog niya sa kolekta, kag ang isa ka 5 ka pesos ibakal niya ice cream. Gani nga nalipay gid ining apo tungod kay may kwarta siya nga ginahatag sang iya lola nga ibakal ice cream kag may ihatag man siya sa kolektahan. Pero ang masubo isa ka Domingo, nagmasakit ang iya lola. Kag siya na lang ang masimba makadto sa simbahan. Ginsugo sa sang iya lola nga siya toto, ikaw na lang to simba, ari ang duha ka 5 ka pisos. Kung mag-abot ka sa simbahan, ihulog mo ang 5, kag pag-uli mo karon, ibakal mo ice cream ang 5. So gani ang bata masinadyahon nga nagkadto sa simbahan, kag antes ang simbahan may taytay. Kag ang taytay no dira madalom no, pero sang nagalakat ining bata nagtumbo-tumbo siya, kag ano man nga di malas nahulog ang iya isa ka 5 ka pesos sa idalom sang taytay. Sang urihin nagalibog ang iya ulo, anong iya himuon sa isa nga nabilin nga 5 ka pesos? Kung ihatag niya sa kolekta ang iya 5 ka pesos, why na siya sang inugbakal ice cream? Di kung ibakal ya ice cream, why naman siya sang ihulog sa kolekta? So gani nagduha-duha siya hasta nga nakapanumdom siya. Kakabalo ka mo kung ano iya ginhimo. So ang bata nagtangla sa langit kag magsiling. Siya, Lord, puluta lang to ang nahulog nga 5 para ato sa imo. Kay ang 5 ibakal ko ice cream, so rigid kay wala ko mahulog sa kolektahan. The end of the story. Mga utod, kung kaisa daw kalamutan sining istorya, pero nagapakita ini sa aton nga kabuhi man kung kaisa. Nga sama-sami kung kulang kita sa kwarta o kung kulang kita sa aton pagkabutang, sama-sami ang Diyos pirmi ang ulihi. Ah, hindi ako kasimba kay way ako inugpriti. Intindihan man ina sang mahal nga Diyos, ay kakapoy gid hindi ako makapangamuyo. So sama-sami amo ina, no, do ulihi pirmi, do second priority na lang ang Ginoo sa aton kabuhi.
na sa ginatudluan kita subong sa mahal nga Diyos sa pagpamalandong sino bala ang una sa aton kabuhi. Kagin padalom ini sa aton Ginoo sa ebanghelyo naton subong nga may isa ka babayi nga imol, may isa ka manggaranon nga nagkadto sa simbahan ka naghulog sang kolekta. Ang manggaranon damo-damo gid iya ginhulog sa kolekta, ang babayi duha lang ka sentimos. Nga ginpakamaayos ang Dios atong imol. Siling sang aton Ginoo, siling niya ang manggaranon naghatag sang sobra sa iya manggad. Pero ining imol naghatag sa iya bugos nga kabuhi. Mga utod ang Dios oi nagatan-aw kun ano kadako sang aton paghatag. Kundi ginatan-aw sang Dios sa ang pagkasinsiro sang aton tagipusoon sa aton paghatag. Kung si Mother Teresa of Calcutta pa, love until it hurts. Kung waay kita, kung nagahatag kita, kagwaay kita nakabatyag sang sakit, kulang sa sakripisyo ang aton paghatag. Pero kung nagahatag kita na may upod nga kasakit, kung sayuron inang paghatag naton ginaupdan sa sakripisyo. Sabi niyo sa kabuhi ni Mother Teresa of Calcutta sa India, may isa ka bata no nga ang iya nagatas waay niya ginabutangan kalamay, pero ginatipo niya ang kalamay no kag ibutang sa garapon. Kag pagkatapos sa isa ka semana iya ihatag sa mga sa kay Mother Teresa para gamiton sa mga imol. May nadumduman ako anay sang una nga nagapakilimo sa Aro Cathedral, isa ka tigulang mabayi nga bulag nga tigulang. Abi mo nagapakilimo siya, pero kabalo ka mo partis niya pag ginapakilimo sang ginapangayo ginahatag ya sa simbahan. So wala lang siya ginakuha tanan kundi part sang iya nga ginahatag sang tawo ginahatag ya sa simbahan. So mga uto, this is the meaning of generosity. We put love in giving. Ang aton pagkasinsero sa aton paghatag sa aton kaugalingon. Hindi lamang ini mga utod ha, manggad o kung pagkabutang, pero pwede man kita makahatag sa aton tinion, talento, kagsubong man ikasarang sa mahal nga Ginoo. So dako gid ang kalipay kung kita maghatag bunga sa aton sakripisyo sa kabuhi sa aton Ginoo, dako ang imaya nga iya na ang kontungod sa sakripisyo para sa aton. Kagsubong man sa paghalad niya sa iya kaugalingon dira sa cross. So mga utod, madamog nga salamat sa inyong pag-upod sa almon sa sining aton programa Oras sa Manusabog. Kabayeng ang Ginoo magbindison sa inyo sa inyong paradayon nga pag-abi-abi sa amon sa inyong puluyan. Tagsa kasimana ginabuksan ninyong inyong TV para nga mag-upod sa amon sa pagpamalandong, kasubong man sa mga episode kag sa mga segment nga aton ginapahayag sa sining aton ebanghelyo, kasubong man sa mga topiko nga ginapaambit sa sining programa. So ini si Father Elmo Montanio nagapaalam sa inyo kag nagapangamuyo. Kagbindisyonan kamo tanan sang Dios nga makagagahom. Amay, Anak kag Espiritu Santo. Amen. May God bless us all. Prayer for the 2018 year of the clergy and consecrated persons. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O God, most loving Father, with your priests and those who consecrated their lives to you, may we be fully and ever united to Christ. May they be our constant guides in this oneness with you through prayer, the Eucharist, and personal conversion. We have sinned and we have failed in so many ways. There are many brothers and sisters in our midst who continue to suffer. They hunger for truth and justice, for charity and solidarity. We pray that we may become bearers of the gospel that transforms lives as we reach out to our suffering brethren. We pray that the gospel may urge us to action
to witness to charity and compassionate service. Together, may we all be renewed and learn how to be servant leaders for the gospel of Christ, like him who rose from the table to wash the disciples' feet. May we too rise up to the challenge to take care of the poor and the weak, to be always approachable rather than untouchable, and to imbibe the odor of the sheep. May our young people who are discerning the gentle call of the Lord to serve be filled with courage and determination to follow you in service with humility and love. With Mary, star of the new evangelization, may we continue to be instruments of the gospel in our country and in the world. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Salamat sa imo, O Diyos nga may, nga nagtugas sa amon. Salamat sa imo, O Diyos nga anak, nga nagtubos sa amon. Salamat sa imo, O Espiritu Santo, sang imo pag-ubay, kag pagpasanto sa amon. Salamat, halangdon nga Santisima Trinidad, sang mapuslanon, kag mabinungahon, nga kabuhi, nga imo ginhatag sa amon, karon nga adlaw, kag sa tanan nga adlaw, sang amon, nga pagkabuhi. Karon, umabot na ang oras sang amon pagpahuway. Sa imo mga kamot, halangdon nga Santisima Trinidad, amon ginatugyan ang amon lawas kag kalag. Kung may mga sala kami nga nahimo batok sa imo kabuhuton, patawara kami. Ipadala ang imo anghel nga manugbalantay sa pagbantay sa amon mahamuok nga katulugon, tubtob nga magbugtaw kami liwat sa pagdayaw sa imo kag sa pagpangabuhi sino sang imo santos nga kabubuton. Amen.